Sa distrito sang Molo, nagabaligya sang isda naga-sideline sa pagduso sang illegal nga droga, arestado. Si Roger Marsukal dito nakatutok eksklusibo. Kapin 15 ka mga sachet isang suspected shabu ang nakuha sa posisyon sang labasero nga si Eduardo Branya, 51 anyos sang Zone 6, Barangay Boulevard, Molo, siyudad sang Iloilo. Imbes nga isda ang ibaligya, ginapatihan nga drogang gindaho sa katapo sang Regional Drug Enforcement Agency alas 8:30 kagabi. Depensa sang suspect, kapin 6 na kabulan nga naguntat sa paggamit sang shabu. Gani todo ang pagpanginwala nga iya ang droga nga nakuha sang RDEU bangod nga nagatutok ini sa pagbaligya sang isda sa terminal market. Nabaligya agin man siya bawin man. Oo, ay Pero gamit. gamit lang. Wala malista sa Barangay Anti-Drug Abuse Council watchlist ang suspect kag wala man ini mamonitor sang barangay ang iya nga modus. Dito sa kuno bigas ka sa super. Oo. Siguro ka puli sa garo do dan lakat naman. Oo. Pero may badak niya. Gagawa na yung pangalan niya. Wala pa sa ni. Suno sa kagawad sang barangay, aga pa ini nga nagahalin kag gabi na kung magpauli. Gani halos wala makilala sa barangay nga nagadusok gali sang illegal nga droga. Aga pa na siya gahalin, gabi na siya gapuli. Oo. Di wala na siya sa amon. Saan Dali ba na na? sa amon yung watchlist, wala na saya. Hmm. Amo na nga nakibot man kami gani. Pagpanawag ko kay Kapon, bali din, hindi ko man na ma-identified kaya wala na siya sa amon watchlist. Roger Marsukal dito, One Western Visayas.